Inin DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros Island Region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Abril 16. Pagtambak sa basura sa kilid sang Sumag River, ginpauntat sang syudad. Minor ash emissions ang kanlaon, mahimo preparasyon sa isa kada kong paglupok sang bulkan. Simbahan kag duha ka balay, nagkalasunog sa separado nga mga insidente. Tanod nga babae, patay sa pagpaniro sa banwasang Manapla. Kag sa good vibes, higante nga cross sa kaunta sa tripping ni Ruming sininga Semana Santa. Kag kinalahon ang may timaw sang Bacolod Basketball sa bida sang liga. Initaran sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, simbahan kag duha ka balay ang nagkalasunog sa separado nga mga insidente. Ang unang nga sunog ang na-record sa isa ka simbahan sa Purok Sambag sa Barangay Mandalagan sa Bacolod, mga alas 3:40 kina sang kaagahon. Ining simbahan sang House of Glory Foursquare Gospel Church. Nagdangat sa 1.5 million pesos ang halit sang kalayo. Isa pa gid ka sunog ang nagluntad mga alas 6:40 naman kay ina sang aga sa Purok Progreso Zone 2 sa Abaday Sky, Barangay Vista Alegre sa Bacolod, kung sa diin duha ka mga balay ang nagkalasunog. Nagdangat naman sa 1.2 million pesos ang kalitan sang kalayo. Masobra tanan sa 2.7 million pesos ang halit nga gintuga sang duha ka mga separado nga insidente sang sunog subong nga Miyerkules Santo. Ginausisa pa sang BFP kung anong ginalinan sang kalayo. Sa number 9, hindi dapat pagkalipatan ang matuod nga kahulugan sang pagsaulog sang Semana Santa. Ining panumdum ni Governor Eugenio sa Lacson nga nagsiling nga madamo man sa naga-take advantage sa pila ka adlaw nga holidays. Pero kung tani dumdumon ang rason sa pagsuulog sang Holy Week kag ining pagsakripisyo kag pagtubos sang Ginoo sang katawhan. Suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagakaigo nga ang tanan magpangamuyo kag magpamalandong kag magpaiway anay sa anuman nga hilikoton. Dalasang Semana Santa, naka-full alert ang kapulisan sa pagpasiguro man nga wala sa may makapamintaha sa sitwasyon. Naka-blue alert man ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Ang Department of Health Negros Island Region Center for Health Development ang naka-code white alert man angod sa pagtaas ang risgo sa medical emergencies. Well, let's also remember why we're celebrating this season. Although I know many of the Filipinos will take advantage of this long break and go out and enjoy, no? But I think let's always remember why we're celebrating this season. Kita magpangamuyo, magpamalandong, kag ay munong das balay mo na this is a tradisyon na natin eh. Whole world ga celebrate sini. May ara man siguro, I don't know, sa iba niya hindi Catholic countries. Pero amunin na tayo. We are Catholic. And then, ginatanaw tagin once a year na gina-celebrate ta. Sa number 8, toga kag yearbook sa mga graduating students sa mga pampublikong eskwelahan sa high school hindi kinahanglan nga mandatory suno sa Department of Education. Simple kag memorable nga seremonya kag hindi kinahanglan nga maggasto ang ginatuyo sa Department of Education para sa mga graduating students sa mga pampublikong eskwelahan sa high school. Gani suno man kay DepEd Western Visayas spokesperson Hernani Escollar, hindi mandatory ang pagsuksok sang toga kag pati ng yearbook base sa na-issue nga memorandum. Ging klaro ni Escollar nga nakadepende sa nakasugtan sang katapo sang Parents Teachers Association kung luyag nila nga magsuksok sang toga ang mga graduates kag dapat coordinated ini sa pamunuan sang eskwelahan. Hindi aray makahatag sang komento si Escollar sa natabo nga pagpaubas sang school principal sa ginasuksok nga toga
sa mga graduating students sa probinsya sang Antique samtang nagapadayon ng investigasyon. Sa ginpagawa nga pahayag sa pumunuan sa DepEd Regional Office, magapatuman sila sa nagakaigong intervention sandigman sa maging resulta sang pagpangusisa sa natukod nga investigation team. Requirement lang sa aton sining nga pag-conduct ng last 2 days ng aton sining end of school year rides is casual attire or uniform will be the preferred, and then toga or sablay maybe as additional sining pagasuksukon sa aton sining nga mga graduates based sa aton sining nga DepEd Order 9 series of 2023. Now it's up to the PTA to coordinate with their respective school heads kung ano sini ang maagrihan nila. Sa number 7, samtang nagapangita pa sa lugar kundi pwede mapatindugan sang talatapan sang Police Regional Office Negros Island Region, maga-opisina anay ini sa compound sang Camp Alfredo Montelibano Sr. Ginsilin ni Brigadier General Arnold Thomas Ibay nga hindi pa siya makapatpat pero may mga ginapatigayon na nga istoryahanay bahin sa pagapatindugan sang PRO-NIR office. Luyag niya nga kuntani ining malapit man sa iban nga mga regional offices. May budget na para sa estruktura. Kani samtang wala pa ma-finalize ang bahin diri, sila anay ang mag-opisina malapit man sa Negros Occidental Police Provincial Office. And there are already talks in the work. Hindi ko pa makapagbigay sa inyo ng final kasi nag-uusap pa lang. But definitely in the coming months, masasabi na natin kung saan natin itatayo yung ating magiging regional office. Dito sa Negros yun, sir? Yes, within Negros. Titingnan lang namin yung location which is be easy, be accessible to everyone. Lalo na kung mas maganda sana kung magkakatabi rin kami ng mga ibang agencies natin para isa na lang magkakadikit kami. So there's going to be budget for the infrastructure, sir? Yes, meron po. Meron na po kaming budget for that one. Hinihanap na lang po namin kung saan po itatayo. Sa number 6, tanod nga babae nga nagakatulog patay sa naglundad nga pagpaniro sa Banwa sang Manapla. Nagakatulog sa ibabaw sa iya sining nga tricycle si alias Grace sang gintiro sa Brooksville Housing, Barangay Punta Salong sa Banwa sa Manapla, kainasang kaagahon. Ang biktima isa ka 47 anyos nga tanod. Sunod kay Police Major Robelito Mariano, ang hepe sa Manapla PNP, kinaangdana sang biktima nga magtulog sa atop sa iya sining nga tricycle. Kag posible nga samtang nagakatulog siya, gintiro siya sa wala pa makilala nga suspect. Patay na sang mag-abot sa ospital ang biktima. Sunod pa sa PNP, ginausisa man nila kung ang pagtiro sa iya ang may kangtanan sa pag-enkwentruhanay nila sa iya kay Ingod Balay. Nakuha sa lugar sa insidente ang tanan ka mga baseo sang 9mm pistol. Ginausisa pa sang PNP kung sino ang posible may kaimuan sang krimen. Sa number 5, water rationing ipatuman sa siyam ka mga barangay nga apektado sang kakulang sang supply sang tubig sa Bacolod. Sa pagsinapol sa Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office, kag Basiwa Prime Water upod man sa mga punong barangay, napatpat ang mga lugar nga masami nagaproblema sa supply sang tubig. Karon nga nagdubo ang supply sang tubig tugas sang tig-ilinit, na desisyonaan ang pagdalana sang dugang nga mga water tanks sa siyam ka mga barangay nga apektado. Ginpahayag ni DRMO Head Dr. Ana Maria Larny Fornan nga kasubong sa nagligad nga tuig, magarasyon sang tubig ang syudad sa mga identified areas paagi sa mga ipahamtang nga water tanks. Nalakip diri sa Barangay Kabug, Mansilingan, Estefania, Barangay Alhis, Barangay 30, Takuling, Filisa, Tangub kag Barangay Handumanan. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga halin sa 84 million liters a day nga supply sang tubig, nagdubo ini sa 77 MLD. Mahimo antes pa matapos ang bulan sang Abril sarang ma-inject ang dugang kuntani nga 3 million liters a day sang tubig halin sa Matabang River Bulk Water Supply Project. Sa number 4, 2006 ka mga automated counting machines nga kabahin sa paggagamiton para sa national and local elections ang nag-inabot na.
Nagabot na sa Martes ang 2006 tanan ka mga automated counting machine kits nga pagagamiton sa May 12 national and local elections. May 398 diri ang italana sa mga polling centers sa Bacolod City. Ginsiling ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito na tapos na nga na-inspect ang mga units nga yara karon sa warehouse. Pero natalana ini nga ipaydalob sa final testing and sealing sa Mayo 7. Natapos naman ang orientation kag seminar para sa 1,200 ka mga electoral board nga mag-ooperate sa mga ACM sa Bacolod. 3,922 ang kabilugan ng mga ACM unit nga kinahanglanon sa Negros Island Region. 2,484 ang kinahanglan sa Negros Occidental, 1,289 sa Negros Oriental kag 149 sa probinsya sang Siquijor. Sa number 3, seguridad sa bus terminal kag seaport maskin pabaskog dungan sa pagdagsa karon sa mga pasahero sa Semana Santa. Yari ang report. Nagsugod na ang pagdagsa sa mga pasahero sa North Bus Terminal sa Bacolod kay inasang aga. Gani nagtala na sang help desk ang katapos ng Bacolod City Police Office sa lugar. Ginhugtan man sang tagdumalahan sang bus terminal ang seguridad, pating pagpasiguro nga wala nakainom ang mga driver nga nagabiyahe karon nga Semana Santa. May gintalan ang standby units in kaso magdamo pagid ang mga pasahero ilabi na sa Huwebes kag Domingo. Maging safe man maging safe sa pagbiyahe kag makaabot to sang na nga maayo lang, safety lang tanan. Talagsama lang kami ga every amo malani kung may mga okasyon man lang. Pwede ibiyahe ang mga hinuptanan sakay sa mga bus, pero base sa guidelines ng bus terminal, dapat nakasulod sa carrier ang mga ido o kunkuring nga naka-diaper. Magluwas sa bus terminal, naka-heightened alert man ang katapos ang Northern Negros Occidental Coast Guard, naging deploy sa mga seaport sa pila ka mga lugar sa probinsya. Mag-atalana naman sa Motorist Assistance Centers ang Department of Public Works and Highways upod sa BFP kag HPG para magbulig sa mga magabiyahe nga motorista karon nga Semana Santa. Sa number 2, ang sinilama nga mga ash emission kag minor explosive eruptions sang Bulkan Canlaon kasubong mga pasakalye sa pagpadulong sa major eruption. Inisunod sa kay Maria Antonia Bornas, ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Division Prediction sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa interview sang DigiCast Negros. Mahimo suno kay Bornas nga ang pagbuga magatuga sang lava eruption o kunang highly explosive worst case eruption. Sa Abril 16 nga monitoring report, baka 2 ka beses nga nagbugas ang abo ang Bulkan Canlaon kag ining naglawig humalin 20 tubtob 70 minutos. May 16 ka volcanic earthquakes nga nagalakip sang volcanic tremors nga naglawig sang 34 tubtob 42 minutos ang na-record man. Sa Abril 15, 1,078 katonelada ang sulfur dioxide flux. 200 meters naman ang kataason sang plume. Sang Lunes, nagbugaman sang abo ang Bulkan Canlaon na naglawig sa masobra sa 7 ka oras sunod sa Philomena. Ining nagresulta sa light nga ashfall sa Bago kag La Carlota City. Initanan sunod kay Bornas kabahin sa development padulong sa main eruptive period. Ining nauna nga tion sunod kay Bornas nga ila na eksperyensyahan ang kasubong activity sa Bulkan Canlaon kag wala ini sa ilang historical documents. Ang unrest sa Bulkan Canlaon mahimo nga magalawig antes ini mag-culminate. Gani ang ilang rekomendasyon nga magpabilin ang mga residente sa gwa sang 6 kilometer danger zone. But again, there is a lot of danger from this volcano, and it's very difficult to predict an eruption with sufficient lead time for them to be warned and evacuate if they are within 6 kilometers. So it's really better to stay away from the 6-kilometer area. It's further on. Despite the very short periods of time with unrest, much shorter than the longer periods that there is nothing and that they have actually to endure in the evacuation center. The next eruption could be potentially larger and potentially produce larger hazards that can actually harm them.
Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Subong nga adlaw, pagtambak sang basura sa kilid sang Sumag River ang ginpapanaugan sang cease and desist order. Isa pagig ka mangrove area sa Punta Taytay ang ginreklamo man kay gintambakan sang basura. May report si Romeo Subaldo. Ginkatuan sang Benro, City Legal Office kag City Engineer's Office ang mismo nga lugar sa kilid sang Sumag River kag ginreklamo nga may gintambak nga basura. Ini kasunod sang reklamo sang pumuluyo nga mayara sang contractor nga diri nagabubo sa mga basura gikan sa daan nga dump site sa Bacolod sa Barangay Mandalagan. Sunod sa kay Barangay Administrator sang Sumag nga si Dominador Berganio, wala sang may nag-coordinate sa ilang opisina nga magbubo sang basura sa area sa tupad sang Sumag River. Makita nga hindi lang duta ang ginbubo sa lugar kundi may mga upod ini nga mga plastic kag mga bayo. Ginpaabot directly sa office ni Ma'am Dating sa Benro kan sa social media. Oo. So dito na lang gali kami na nakabalo nga ang activity gali is dumping of garbage. Ano nga ba nila sa inyo sir? Anong gidam? Wala sa lisensya? Wala ginakalisensya. Wala coordination. Naabtan ni Maria Fetres Puentes ang pamuno sa Bacolod Environment and Natural Resources Office nga magluwas sa mga basura nga ginapatihan gikan sa daan nga dump site sa Mandalagan. May nagsugod naman sa paghaboy sang ilang mga basura sa area. Suno sa iya, makabig ini nga illegal. Hindi ini filling materials. Ang isa ka landfill area o kung dump site dapat may prescription period kung saan o ini siya pwede magamit. Under the law, basura should be contained in an area gidya nga separate kag ang amuning nga mga klase basura may ara ya prescription period ang DNR based sa aton nga layi kung saan mo siya magamit or ang like for example ang landfill facility may prescribed period kung saan mo lang siya magamit because ini for example ari pa siya sa decomposition stage niya. So this is unstable for like building construction kung amo ni ang tungtungan mo. Gani ginserbi na kaina ang cease and desist order nga ginpagwa ni Mayor Abdi Benitez. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, ipauntat ang anuman nga aktibidad sa area kay wala sang permit ang pagtambak sang basura dire. Instruction of Mayor Albino nga itatong gid ang tanan nga activity dire nga issue kita sa cease and desist order kay may apparent violation kita sa law which is Republic Act 9003 and upon verification with the Benro wala pa gid permit ang activities niya. So nag-issue kita sa cease and desist order sa So for now sir wala sa any activity ka pwede mapadayon dire. Ang ginakakulbaan nga basi kung mag-ulan, ang tubig halin sa sini nga basura magkadto sa Sumag River. Matapos ma-serve ang CDO, nagpadulong ang mga opisyales sa Barangay Punta Taytay, may reklamo man gikan sa barangay nga may mangrove area nga ginamat-amatan tampok. Una nga gintampok dire, duta. Kag sumugod sang Pebrero, may amat-amat na nga gintampok nga mga basura. Ginapatihan man nga basura dire gikan sa daan nga dump site sa Mandalagan. Ang as far as we know, ang hindi pa ni basura, amo ning materials. Pero sa December gindiskasan na ni namon. Pag-abot sang February na document ko na niyo. Nga sining ko reklamo na. So din na lang February. Ini amo ni siya. Ang inang gintapa na amo na sa. Ini bago naman nga tambak ko. Bago naman na gapida ng tirada. Dapat ipakakas a basura diri sunod sa City Legal Office. Sa Martes nga adlaw, pagkatapos ang Semana Santa, may patigayunon nga conference sa tunga sa syudad sang contractor nga nagtambak sang basura kag landowners para maplastar kung ano ang dapat nga himuon sa subong para wala sang may mahalitan sa natabo nga pagtambak sang basura. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang papagood vibes nga pabalo namon sa inyo sa sininga Semana Santa. Lagaw kita pasaka sa sininga higante nga cross nga ginadagsa sang turista kun Semana Santa. Himo sa mga bato ang cross nga nahamtang ini mismo sa isa ka mass grave. Ining kadtuan ta sa tripping ni Ruming. Kag sa bida sang liga, sa height nga 5 feet kag 5 inches, daw bata lang siya kung tulukon upod sa mga higante sa hardcourt. Pero hindi mo siya pwede nga ma-under. Ining ginakabig karon nga Mighty Mouse ang Bacolod Basketball. Aton siya nga kilalahon.
sa episode sang Bida sang Liga sa Sunday. Kagantes kita magtakop, shout out sa aton nga mga viewers sa Facebook. Kay John Rubin, good afternoon sa imo sir. Kay RH Tata, mayong hapon. Jessery Hevero, may pa-shout out. Siya sining ihado, si Rain kag Sean Andre. Congratulations daw sa ila sa mga taga Himamaylan sa Barangay Sarait. Kay Jubeya Janala, mayong hapon ma'am sa imo. Gloria Bantige, Hensley Mumbai, Yekil, si Mirna Clavel sang Payaw Binalbagan. Kay Romel Galio, may pa-shoutout man siya upod kay Mary Ann Galio. Kay Ma'am Sally Kanyada from Tangub, upod man kay Ray Tinosan. Kag amuyad to ang top stories of the day. Ako si Nico Delfin.